Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Hello Abyan, kamusta ka? Ini ngaton nga programa ginapatuhoy ini naton dira sa mga suki nga manog pamati sining aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio broadcast sa Hinubaan, Negros Occidental. Kamusta dira sa kay Pastor and Mrs. Daniel Salcido. Kag bisan pa dira sa San Jose, Sipalay City. Kamusta Pastor and Mrs. Paquito Agudo, Pastor and Mrs. Riniel Valdez, kay Mamang, kay Mr. and Mrs. Chodoro Kahulo. Bisan pa dira sa Kaliling Kawayan, Pastor and Mrs. Johnny Dayono, kag sa Gilungan Kawayan, Pastor and Mrs. Esteban Alonsagay. Pastor, kabayang Diyos maga-restore sang imong health kung nga makapadayon ikaw sa pag-alagad sa iya kag makawali man sa inyo radio station. Aton man ini gina pa-replay sa Daan Banwa, Cabancalan City. Pastor and Mrs. Willie Iscanlar. Sa Tapi, Cabancalan City, Pastor Mrs. Alden Abilio. Dira sa Bantayan B, Cabancalan City. Sa kay Pastor and Mrs. Arnel Medis. Kag dira sa Mulubulu, Kawayan, kay Pastor Silverio Catanos. Salamat sa inyo nga pagbulig aton ginahimo ini tungod sa kaymayaan kag kadungganan sa aton nga manluluwas. Nga kabay pakuntani may mapanggasan sang minsay sang maayong balita nga mga kasing-kasing sa nagapamati sila sini nga minsay. Magapangamuyo anay kita. Dios nga balaan. Salamat nga makapadaan kami sa pagwali sang imo gospel sa mga katawhan diri sa sini nga bahin sang kalibutan. Kag salamat man pinaagi sa Facebook Live may mga utod nga makakita, makabati sang mga pagpanghangkat anungod sa pagwali sang maayong balita. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, aton basahon ang ginsulat ni Pedro diri sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Nagasiling, ang Ginoo hindi magalangan nanungod sang iya saad. Subo nga inang palangan sa ginahuna-huna sang iban, apang siya may mapailubon para sa inyo. Sanglit hindi siya gusto nga may bisan sino nga mawala o kung malaglag, kundi nga ang tanan makadangan sa paginolsol. Ini nga sulat ni Pedro, isa ka Hudiyo, istrikto nga Hudiyo. Nga gusto siya nga maluwas. Pero sa ila
kinaiya subo nga mga audio. Blind and caught up in the moment. You know you take all of my stress right down. Help me get it off my chest and out into the ether with the rest of this mess that just keeps us depressed. We forget that we're here right now, cause we're living life at a different pace, stuck in a constant race. Keep the pressure on, you're bound to break. Something's got to change. We should just be cancelling all our plans and not give a damn if we're missing out on what the people think is right. Seeing through a picture behind a screen and forget to be, lose the conversation. Kami sa pagwali sa imo gospel sa mga katawhan diri sa siningabahin sang kalibutan. Kag salamat man pinaagi sa Facebook Live, may mga utod nga makakita, makabati sang mga pagpanghangkat anungod sa pagwali sang maayong balita. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, aton basahon ang ginsulat ni Pedro diri sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Nagasiling, ang Ginoo hindi magalangan nanungod sang iya saad. Subo nga inang palangan sa ginahuna-huna sang iban, apang siya may mapailubon para sa inyo. Sanglit hindi siya gusto nga may bisan sino nga mawala o kun malaglag, kundi nga ang tanan makadangan sa paginolsol. Ini nga sulat ni Pedro, isa ka Hudiyo, istrikto nga Hudiyo, nga gusto siya nga maluwas, pero sa ila kinaiya subo nga mga Hudiyo, nagapabugal sila tungod sang pagpili sang Ginoo sa ila pungsod kag sa ila mga katawhan. Ginpili sila halin sa tanan nga mga pungsod o kun mga rasa sa mga tao. Sila ginatawag Israelites. Naghalin sila sa kay Shem. Naghalin sila sa kay Noah. Kung imo o sisahon abyan, ini nga mga katawhan sang Israel, sila man gamay lang kaayo. Sila mga katawhan nga hindi sila angay o kuntakos nga pagapilion sang Dios. Pero ang Dios nagpahayag gid sang iya nga kaluoy para sa ila. Paano karon ginpahayag sang Dios ang iya kaluoy sa mga katawhan? Una, mga katawhan sang Israel. Ining mga Israelites sang pagwa na nila sa Ehipto, gitudluan na sila nga daan nga may isa lamang kabuhi, gamhanan, manunuga nga Dios. Kag ang iya ngalan amo si I Am. Siya si Yahweh o sa aton karon si Jehovah. Siya self-existent. Hindi siya makitaan sang bayhon o kun mauyatan. Tungod kay wala sing tao nga nakakita sa iya, pinaagi sa physical nga mga mata, ang Dios istrikto nga nagsugo nga hindi siya pagahimuan sang ribulto o kun larawan. O madamo sa gihapon nagapangahas, presume nga ang ila imagination nanungod sining wala nila makita nga Dios, amo ni siya ang itsura. Kag ang Ginoo naakig sa mga katawan sang Israel, tungod kay nagsunod-sunod sila sang batasan sang mga pagano nga mga katawhan kag pungsod kag mga gingharian kag mga tribo. Bisan sa pagkamatod ang Ginoo nagpakita na sang iyang gagahom, sang iya mga milagro, sa gihapon nagpatiga sila sang ila mga kasing-kasing. Diri sa Lamentations chapter 3, ang Ginoo nagpahayag pinaagi sa kay Jeremiah nanungod sang iya kaluoy, sang iya compassion, kag sang iya nga kaayo. Lamentaciones kapitulo 3, versikulo 21, 22,
kag 23. Siling diri, nagadumdum ako sini sa akon panumduman, busa ako may paglaom. Tungod sa mga may gugmaon nga kaluoy ni Hiuba, kita wala malaglag. Kayang iya mga kaluoy, wala gid sang pagubas. Sila ginabag-o kada aga, dako ang imo pagka matinumanon. Pwede sang Diyos, huyupon lang sila kag mga matay sila tungod sang ila pagsimba sa mga Diyos-Diyos kag nagsunod-sunod sila sa mga paagi, mga ritualis, mga practices sa mga pagano nga mga pungsod, mga ginharian, mga tribo kag mga katawan. Pero ang Diyos nagpugong sang iya nga kaakig. Iya gipugna ng iya silot o kung paghukom nga ibangay dapat kinahanglan nga ibukbo, ihulog sa iya mga katawan. Pero kay ang Diyos may saad, kag ang iya nga saad, hindi niya inigubaon o kung bungkagon. Iya ini pagatumanon, siya maga-overrule, so to speak, sang mga pagkatiga sa mga tao, sa ilang nga mga tagipusoon. Karon sa imo kag sa akon ginpahayag sang Dios ang iya nga compassion kag ang iya kaluoy. Sa panahon nga ikaw kag ako nakasala, kadamo bisan pa sang akon nga mga sala. Sa ang age of accountability, wala ta kabalo siguro 3, 4, 5 depende. 5 years old, 6 years old, depende sa intellectual ability and capacity sa isa ka bata. Pero abi nyo abyan sa akon kaugalingon, bisan ako nagtubo sa Sunday school o kon sa simbahan, 14 anyos pa ang akon edad, kag akon hangpan ang maayong balita. Suppose ako ginpatay sang Dios subong paagi sang iya nga pagsilot o kung paghukom tungod kay ako nakasala sang ako 8 years old, meaning grade 2. Wala ako sang kaygiyunan na makaangkon sang kaluwasan. Hindi ako makasalig kag makasalig sa mga pagpangadyi o kung mga pagpangamuyo sa akon nga mga ginikanan o kung mga utod nga nabuhi pa. Tungod kay hindi man amoy na ang paagi sang Dios agod nga ako maluwas. Pero ang Ginoo matutom kag siya nagpugong sang silot o kung paghukom nga akon angayan nga pagabatunon. Ginhulat niya ako nga ako nahimo 14 anyos kag ako nagbaton sa bugay kag sang kaluwasan nga ginahatag niya subong dulot o kung libre sa akon nga kabuhi. Ang kamatuuran, ang realidad, ang fact nga ikaw kag ako subong buhi pa sa aton lawasnon nga kahimtangan, isa ka paagi ina nga ang Dios maluluyon sa gihapon sa imo. Kag ikaw abyan, basi wala pa ikaw sang kaangtanan sa sinang balaan kag matarong nga Dios, pinagi sa imo paginulsol sa imo mga sala. Pinagi sa imo pagsalig sa kay Kristo Jesus. Buhatan na inang paginulsol kag ang imo pagtuo kag pagbaton sa iya subong imo kaugalingon nga Ginoo, Dios kag manluluwas sa imo nga kabuhi. Wala ikaw ginpatay sang Dios pinaagi sa masakit, pinaagi sa COVID-19, pinaagi sa disgrasya o pinaagi sa murder. Basi ikaw may kontra o kung kaaway. Kay nga aman, kay ang Dios nagahatag sa imo sang madamo nga mga tsansa o kay gayunan nga ikaw makahinulsol kag makasalig sa iya bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Hindi siya gusto o kun buot nga ikaw makabaton sinang ginatawag naton kalaglagan, kundi nga makaabot ikaw sa panahon nga ikaw magahinulsol. Ano inang paghinulsol? Diri sa Cebuano Bible abyan ang remorse nolsol. Pero ang repentance paghinulsol.
Para sa Cebuano dialect, inang pagbasol o kon pagmahay o kon nolsol, diri lang na siya sa panghuna-huna. Pero ang matudtuod gid nga paghinulsol, amo ang pagbag-o sang panghuna-una nanungod sa Dios. Nanungod sang sala. Nanungod sang imo kaugalingon. Kag nanungod sa sistema sa kaluwasan nga imo gihuna-una. Diri kita. It is a change of mind concerning God. Siguro naguna-una ikaw nga ang Dios kaangay lang sang tao, nga may kapaltahan, nga wala gid man siya nakabalo sang tanan nga mga butang, nga hindi siya gamhanan, sayop ina abyan. Ang pagpakilala sang balahan kasulatan na nungod sini nga Dios, may ginatawag siya nga kinaiya, nga ginatawag naton absolute. Siya nakaibalo sang tanan nga mga butang, siya ara sa tanan nga mga lugar, siya hindi lamang nakabalo sang tanan nga mga butang, hindi lamang nga ara siya sa tanan nga lugar, kundi siya makahimo sang tanan nga mga butang nga hindi magsupak sa iba niya nga kinaiya, kaya hindi man siya makasala. So hindi siya makahimo sang pagpakasala. Kag mga butang nga wala nagsupak sa iya mga plano o kon sang iya nga kabubuton. Ini nga Dios wala man sang kabag-uhan. Amo ina nga nagato kita nga si Jesus Dios tungod kay sa Hebrewanon 13:8 nagasiling, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Pero salamat sa Ginoo nga may mga kinaiya o kon characteristics o kon attributes siya nga pwede niya mahatag o kon mapaambit sa imo kag sa akon. Kangay sinang bugay, ikaw mahimo nga gracious. Pinagi sinang bugay sa Ginoo, ikaw kag ako nakabaton sang kaluwasan subong nga mga Kristohanon. Inang kinaiya sang Dios nga siya may kaluoy. Ikaw kag ako mahimo nga maluluyon kay ginpaambit sang Ginoo ina nga kaluoy. Ang Dios amo ang ginhalinan sang kabuhi. Busa ikaw kag ako pwede nga magkabuhi o physical kag pwede man magkabuhi sa espirituhanon nga klase sahi sang pagpangabuhi. Ang Dios matarong. Ikaw kag ako hindi matarong, Roma 3:10. Pero tungod kay ginpaambit niya ina nga pagkamatarong, amoy nang kabangdanan na pwede kita magkabuhi nga matarong. Ang Dios balaan, ginpaambit niya ang iya pagkabalaan. Amoy nang kabangdanan nga kita matawag nga mga balaan nga mga katawan. Ang Dios may kinaiya nga ginpahayag niya ang iya pagka mapainubuson, the humility of Jesus Christ. Busa ikaw pwede man nga magkabuhi nga mapainubuson. Kagabi pagid ninyo abyan si Ginoong Hesus pinili sang Amay. Ang pagkapinili ni Ginoong Hesus iya nga ginpaambit sa imo kag sa akon nga nagsalig sa iya subong aton manluluwas. Busa ako nagatuo nga ako pinili man. I am one of the elect because the election of the Lord Jesus Christ is shared with us, believers in Christ. Si Ginoong Hesus amo ang pari. Ginshare niya ang iya pagkapari. Amoy na nga ikaw, kag ako, subong Kristohanon, mga royal priests. Si Ginoong Hesus hari. Iya ginshare ang iya pagkahari diri sa aton. Amo na nga royal priests kita. O amoy niya biyan ang kamatuuran na nungod sini nga Dios nga maluluyon. Ikaw kag ako naka-eksperyensya sang kaluoy sang Dios. Kag tungod sina kita man magmaluluyon. Ang kamatuuran nga ikaw kag ako buhi abyan isa ka ebidensya nga ang Dios maluluyon sa aton tanan. Kabay pakuntani ini nga kamatuuran
maga tulod sa imo sa pagpahayag sina nga kaluoy, sina nga compassion sa iban man nga mga katawhan, mientras ari pa kita sa sini nga kalibutan. Magapangamuyo kita, Dios nga balaan. Salamat sang kamatuuran nga ang imo nga bugay dagaya, nagaawas-awas, sufisyente sa amon nga mga katawhan, nga ginpahayagan nimo sini nga bugay. Sa pagkamatod, imo ginpahayag ang imo bugay sa tanan nga katawhan, for the grace of God that brings salvation has appeared unto all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. So, salamat o Diyos, sina nga bugay, nga hindi lamang naghatag sang salvation, kundi naghatag sang gawong kagkusog para sa amon nga sanctification, sa amon nga service kagiban pa para sa imo. Pakamayo ang amon adlaw karon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat, Hope Bangkal, Vilma de Vera, Pastor Maymon Sarnicola, sa aton mga kaabyanan nga nagatanaw karon sa sining Facebook Live. Ang Dios magapakamayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat.